ang suplemento ko. Kakas ang ubok, ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras na to alas 3:07 na diri sa K5 News FM. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga
ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Kawanan! Kulitan! More fun! Macho Kulit. Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud! Ang saya-saya, no? More tawanan. Kawanan! More kulitan. Kulitan! More fun. More fun! Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun! Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata at walang pututik-balang matambok na iwang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nangogid yan? Ladies and gentlemen, Please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! on 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! You're looking into your favorite radio stations, the number one K5 News FM Philippines. May dayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Igatutok sa ating programa halin sa Lunes tubtob sa Bernes. Alas 3 to alas 4 kinasabong sa hapon. Kag every morning bantayan ang programa ni Macho Kulit alas 12 tubtob. Alas 3 sa ngaga sa inyong programang Collections of your favorite love songs. Well, subong hapon mga ka-K5! Are you ready? Enjoy yun tali subong aton nga programa. Nasulod naman sang isa ka oras nga hinuro ko kanay, kadlawanay, kag insindihanay.
Dali lang sa number 1 radio station sa Iloilo, K5 News FM. Well, sa mga K5 naton, isa-isa honta na subong ang aton nga mga kilala. Sa probinsya sang Iloilo, mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Tutok lang kamo diri sa number 1 radio stations mga K5 para nga mag-enjoy kita subong nga hapon. Sa aton nga mga K5 man, dira sa Hulu-Sulu nga nagatutok man sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Well, sa aton nga mga K5 naton nga nag-enjoy sa aton nga 180 barangay sa syudad sang Iloilo. Good afternoon. Hello sa mga nanay kag tatay naton, taxi drivers, sika drivers, kabaligya mani, nagabantay tsanggi, baligya fishball, kung ano-ano pa da mga K5, mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Connected na nga aton Kulasi. Thank you so much, K5 News FM, Northern Antique. Thank you so much, good. Well, sa sunod sa pila na takatuwag diri sa K5, manong 3 years na. 88.7 K5 News FM Zara, good afternoon. 95.7 K5 News FM San Jose Antique. 95.9 K5 News FM Kulase. Nag 95.3 K5 News FM Bugasong nakatutok na. Ginhikap ko. Ginmasi-masi ko. Ginpisga-pisga ko. Wala na unod ang bulsa ko. Well, mga K5, ikaw bala, nagaproblema man bala after sang sweldo kung diin nagakadto ang imong kwarta? Tawagan mo diya sa 0919-0986-314. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na kamo kag mag-enjoy kita. Tawag na kamo di mga K5 kay ma-enjoy kita sumong hapon sa 88.7 K5 News FM Philippines. Wow. Liwaton ta ha. Tawag ka mo diri sa 0919-098-6314 o magtawag ka mo sa 0969-071-9481 ka K5. Tawag na. Gusto nyo mag-enjoy subong? Ang pamangkot naton subong hapon mga K5. Ang pamangkot naton subong, nagaproblema ka man bala? Sa subong kay nga ang imo kwarta dasig maubos. Bago lang sweldo, ubos na ang kwarta mo. Grabe na gitsubong mga K5 naton niya. Ang kwarta subong do hindi la do ang 1,000 daw piso lang. Grabe gid. Well, subong mga K5 naton ha, buksan ko ang linya. Magtawag ka mo sa 0919-098-6314 o magtawag sa 0969-071-9481 ka K5. Tawag na ka mo para mag-enjoy ka mo subong. Si Lilith Bacanto Hudlo Montanyon, nagabamati man subong sa K5 News FM Northern Antique. K5 News FM nga nagabamati man si Ma'am Nadalyn Zautong nga nagabamati subong sa aton. Buksan ko ng linya! May gusto bala ka mo i-share subong? May mga problema bala ka mo sa inyo panimalay nga gusto nyo man i-share kay Macho Kulit. Itawag na diya 0919-098-6314 para sa aton nga Call Me Baby. Kada mo nag-isubong Macho Kulit sa mga kabataan nga una lang ang pagpalangga. After years, after a years of month, after a month lang ni Goro pila sa after sa pila ka bulan, nagawawaw sila iban gaka-depressed tungod sa ginatawag nga pagpalanggap. Amo na mabudlay mga K5 nato ng tawag naton bila nga parayusin na. Ang baraklon subong tama na kamahal. Kadto ka ganing sa super, may isa ka kalibo nga bitbit, pilang nahot lang ang mabakal mo Macho Kulit.
Ang 1,000 mo, good for half day lang na sa kabudlay. Oo, no? Mabudlay gima, no? Half day lang ng imo nga. Amo na nga kwarta. Yawan ka da. Ako ma-chocolate, kapila ko magbalik-balik sa super. Ang imo 300, isa lang na kasing kamas mabakal mo. Bao, grabe. Kung mahal gurong singkamas. Ma-chocolate, ano ang dapat namon nga himuon? Nga gusto ko man tani nga mag-asenso ang akon pagpangabuhi ba? Ano ka siguro hindi ka magsakay sa jeep, sakay ka na lang siguro sa imo tsinelas. Para nga wala ka pliti-pliti, Lods. Good afternoon na, chocolate. Tamiyaw ko lang nagali ang nanay ko nga nagpamati subong birthday niya subong hapon. Happy birthday, Nanay Luzel. Kag sa mga friends naton diri sa may Hong Kong. Bongga Hong Kong ka mo daan. Ako niya ma-chocolate. Ang ginaobra ko subong kay ang baligya tama nagig kamahal. Ako isa ka estudyante nga damo man project kinabakal may classmate gid kuya nga mahilig magpasakop do wala balahuya. May mga tao ginaya nga mahilig magpasakop. Abi nyo bala mga ka-K5 naton, ang mga tao na bala nga mahilig magpasakop, amo na mga tao nga do wala gapanguna-una. Basta man night out, mapasakop sa yaya. Ay no, dapat hindi amo na mga ka-K5. Dapat kung may kwarta ka, bakal ka sang imo. Hindi nga magpasakop-sakop ka lang. Hello, ay man nga mapasakop-sakop ka lang imo. Amo na hindi manami, magpasakop ka lang. Good afternoon, mga chocolate. Amiyaw ko lang mga barkada. Ako diri subong sa may sanctuaries nga nagapamati sa inyo. Pero may kami nagapamati sa programa mo ka mag-inutoy-utoy kakadlaw. Oy, garabi gen. Good afternoon, mga chocolate. Amiyaw ko lang nagali ang mga K5 patrollers naton nga nagapamati always sa K5 News FM Philippines. Ay, garabi. Hello, ma-chocolate ka sa jazz ang guest mo kagapon. Gapangita o gani isang guest subong. Kung sino ang gusto. Ay, enjoy lang subong ngapon Tamiyaw ko lang nagli si Ma'am Irene Asenso nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon sa imo, Ma'am Irene. Hello. And tamiyaw ko lang na ang friends ko nga si Jerry May Almirin nga always nakatutok sa K5 News FM. Tamiyaw ko lang gali si Roddy Bill. Si Roddy Bill nga nagpamati subong sa aton. And thank you so much sa mga friends naton diri sa Barotac Nuevo nga always nakatutok sa K5 News FM. Ano ang Tagalog ng right? Tama ka ng karapatan babae. Wow. Sabtada. Well, sa mga K5 naton, hindi ka mo magkabalaka ha. Sa mga K5 naton, sa K5 dakop ka, ilugo mo promo ha. Sa mga K5 naton sumugod subong adlaw kung ikaw ang madakpan sa K5 News FM Iloilo, kag wala mo ginahalin-halin ng imong radyo, basi ikaw na ang madakpan sang amon nga team, mga ka-K5. Bao, grabe ni. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, instant magabaton ka sang isa ka coupon kung sa diin mahimo nga makapasakop ang imo ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo.
Ang inilang, grabe ni bongga-bongga no, may raffle gen. Kag hindi lang ini mga ka-K5 kung may pakita kapagin nga mga produkto sa Klinika di Alternativo Medicina Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban may additional kanga tub-tub 5 ka coupon para sa more coupons, the more chances to win. Grabe ni. So kung damo man imong nga coupon, the more chances to win. Grabe madaga daw gagid no. Bongga ka kay Pai. Gabuton sa mga live or gabuton na mo na sa live programs ng K5 News FM Iloilo ang maswerte nga tagpalamati sang K5 News FM. Bantayan ang paglawag sang imong ngalan kag i-alerto ang imong nga cellphone kay taga or may matawag na si mo insigida, may matawag sa imo insigida ang K5 News FM Iloilo staff. Grabe. Hindi basta-basta ni mga ka-K5 may papremyo pag si Dr. Ramaleta Ngoy. 3 katawag lang ang pwede nga mahimo sang K5. Kung hindi mo masabat, liwat nga magagabot ang amon nga istasyon sang maswerte nga tagpalamati. Wow, bongga bilya. So 3 lang nga dapat pag-ring. Ring! Tapos isa. Ring! 2. Ring! 3. Kung hindi mo masabat, magagabot naman kami paagi sa paggamit sang buntis, Charlotte. Gabuto naman namon ang maswerte nga magadaog. Dapat i-alerto mo ang imo cellphone nanay Nenpa, no? Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa inyo nga mga balay, sa inyong balay. Kag didto himuon ang paglugo. Dito himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka days of bopper. Langga lugo ako bala. So makadto ang team sang K5 News FM. Maswerte nyo lang kung hindi makaupod si Matt Chocolate, no? Once ka makaupod gani si Matt Chocolate, kung hindi ka makakuha sang taas ka pa premyo, ako mismo malugo sang ulo mo. Logoon kong imong nga ulo hasta matubuan sang bongga nga panghuna-una. Kampiyon! Alabaton ko baga padulong ang K5 News FM Iloilo sa inyo balay. Kag dito, himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka days sa namati. So makadto gidagalay ang K5 News FM sa inyong balay. So preparahi ang mga balay ninyo. Silhigi nyo ang inyong lugar. Ang mga lago labi. Ang baho habol tagua. Ang mga dice ang mayara sang appliances kag cash prizes. Uy kanami ba? Ang mga dice bot silingon, ang dice bala, ang box na sabla mga ka-K5. May mga appliance, no? Kag mayara kapasang consolation nga DTX Coffee Mix. Grabe si Dr. Ramaleta Ngoy nga sa China sa mga. Grabe, no? So makadto kami dira, hindi kami mag hipos-hipos lang, tuktukon kinamon. Ma'am? Salod ka mo, sir. Taga K5 News FM kami may gili, mama. Bali, ma'am. Ano ka mo tani, sir, sa aman? Ma'am, ikaw ang nagabutan namon, ma'am? Nagabutan sa ano, ina, sir? Nagabutan namon imong buhok nga puti, ma'am.
Ang bali-gali ako gali malugo subong siyang day. Oo, ma'am. Bali nagdaog ka subong, oh. Ti, lugoon tabla. Ay, sulod di. Lugo anay ta. Ay! Sino na ang lalaki na? Hindi taga-K5 News FM na sila malugo anay. Kami di anay. Oh! Ano lugoon nyo? Wala mo, nagdaog ako siyang coupon. Nan, kasi makibot ang bana mo bala nga. Aran. Kinalago na. Wala sang perde. Kay sigurado may magdaog. Kagid basta itutok lang imong nga radyo halin sa aga. Top sa gabi Ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo, ang kampiyon nga istasyon number 1 na kita, sila number 2 lang. Iba number 3 man. Baw ka sa lang gid lamang mga K5 nato. Perlito de la Cruz Santos. Dilo Santos, hello, good afternoon. Good PM, sir. Greet ko lang sarili ko. Happy birthday to me. Perlito de los Santos Zapi, happy birthday. Happy birthday. Mga K5, hindi man kayo magkalipad sa produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Maginom ka mo sa Extend as food supplement ni Dr. Ramil Oy na makahatag sa pagtindog sa inyong buwas damla. A healthy coffee, DTX Coffee Mix, the antiviral specialist maginuman sa D3 Bio Everyday. DTX Beauty Soups para naman sa mga pamatanoon na itong ganinupang na nag-ilinaway ang mga punggod sa inyong aguya. Testing ang DTX 500, the superior antioxidant kag Mighty Z, the alkaline vitamin C. The alkaline vitamin C, mag-inom na sa Mighty C. Well, mga K5 Bulabantayan yun yung papremyo natin liwat 3 katawag ang pwede nga himuon sa K5 News FM team. Kung hindi umasabat liwat nga magagabot kami liwat Dapat pagka-ring liwaton ka, ring! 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 Dapat sabtun na yun. Kung hindi umasabat, hindi ka na makadaog kanugon sang gingabot namon ang imo nga ngalan. Pamatik ka mo mga K5, kiti dako na isang premyo sa inyo. Imagine mo magadaog ka mo sang cash prize, kag magadaog pagig ka mo sang appliance. Di ano ihan ang mga appliances na ipanghatag ni Dr. Ramil Oy? Base sa pilakad lang, mangatag kami sa mga Chevy nga do plywood kadako. Pero kung gapasuway katagaan ka lang namon sang abridor, abri sa lata. Grabe niya. Well, 31 after 3 on your favorite radio stations. Magabalik matsukulit sa programang Laugh Out Loud. Dali lang sa impilan, kinagigiliwan on your favorite radio stations. 88.7 K5 News FM number 1. K5 News FM, championing the line. pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugnaw at tumula
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayayaado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-igasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsabi sa akin. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong, sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid
sa pag-obra na kon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no? And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong
sa bagbunga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako... FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Tawanan, kulitan, more fun! Macho Kulit! Kampiyon! Ikaw bala nagka-problema sa imo pagpanglakaton? Kulang bala imo budget para sa imo nga pamilya? Ari na ang solusyon. Super Pushwalk Navigation. Super Pushwalk Navigation. Ang Super Pushwalk Navigation nagapuswak lang halin sa aga hasta sa gabi. Iloilo to Manila, 1 lang ka oras. Iloilo to Hong Kong, 4 lang ka oras. Iloilo to Iloilo, wala oras. Ang ini nga barko manamigid. Ang ini nga barko may 7 kabilog nga mga swimming pool. Ang ini nga barko 47 stories ini. Siguradong mag-enjoy ka sa ini nga Pushwalk Navigation. Centralized aircon, may hotel, may swimming pool, may party club. Ang ini nga barko gindamgo ko lang kaginas ang aga. Hindi pagpilitan tawo ko hindi ya kapalagga. Kampiyon! 44 after 3 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Nakapangapin na balaka mo dira sa GTX Coffee Mix, may kape ka na, naka-detox ka pa. Well, subong hapon, bantayaman ang programa ni Pastor Nemisio Tahala sa Voice of Calvary Online Radio every night, 8:30 or 8 p.m. to 9 p.m. Tapos sa K5 News FM every Saturday from 1 p.m. to 2 p.m. Pamati na ka mo, Machocolita. Anong pamatian ko? Ako si Machocolit. May pamati na ka mo, Machocolita. Kay Machocolit. Puro na lang Machocolit. Namyaw ko man gali si Erwin Villazas na nagpamati man sumong sa aton. Hello gali kay Grace Rosso. Nakatutok din. Mayang aga, Machocolit. O mayang hapon na subong. Good afternoon. Tawag na ka mo diya 0919-0998-6314. Magtawag sa 0969-071-9481 ka-K5. Kanami sa talinga pamatian ang imong tingog Machocolita. Baw salamat gid sa pag-appreciate. Pati check na ba subong si ka-K5 EJ Cordoba? Kamusta sa subong, sir? Paglibot-libot subong ni ka-K5 EJ. Kamusta naman ang syudad sa Iloilo? May nadakpan ka bala? O kung may nadakpan ka man nga uyab na subong hapon sa imong paglibot-libot, ha? Grabe na eh. Good afternoon man sa friends naton. Dira sa may Haniway. Nakatutok si natawag, okay na? May caller kita. May caller kita subong sa line number 2. Check tabi ko sa nung caller ta subong hapon do. Subag-o ni Guro ay. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, Sir Mark. Ay, mayong hapon sa imo gwapo. Kamusta no bramo da subong? Recruitions in city ang gamasahe. Nag-ano ikaw? Nagamasahe. Amo na yan. Sinong namasahe mo subong? Oo. Ay, ikaw ka pamasahe? Ako gamasahe. Ay, ikaw galit gamasahe. Okay. Din ka subong ha, wala ka sa may mall? Dari sa may SM City, sa may 3rd floor, lapit sa CR, sa PWD. Okay. Malagaw ko na. Ano pa masahe ko bla sa imo? Lagaw di ay matayon ta ka. Wow. Ano sino pagkitaon ko tabi? Ang balon mo lang si Remy. Si Remy. Tigadamo ka na sumong sa ginamasahe, Remy? Medyo taway subong. Medyo pigado sumong? Oo. Sige lang, importante may ara nga ginamasahe. Iban gani, wala gidya masahe. Pila ka na ka-years sa pagpamasahe mo? 3 years na. Adugay naman gali. Mahal kati wala man na upod ang imo nga kumalag ko. Wala man na. Wala man na upod? Wala.
Ati Mayo na. O Remy, may gusto ka tamyahon subong hapon? Wala niya sir, mat na upod. Nagapadayon nga nagapanindugan. Wow, grabe. Padayon sa pagpanindugan. Mayo-mayo, gida. Ate, sige. Anong gusto mo i-share subong hapon? I-share ko lang ang ano sir, mat gamay lang niya bagay about sa ano sir, mat sa amon nga maestra sa una. Grabe, galit. Ang una pala mo sir, mat may upod ka pala sir, mat nga partially blind. Upod kami nga partially blind do classmate naman ta sir, mataw. Ang isa pala sir, magkamata kita, ang isa hindi. Sa una, do nag-klase po kami to sometime na to, karon siguro ang amon nga maestra ginabot sa iya pala nga pagka-on. Karon sir, mat, pagpangi sa amon maestra, yun lang isang amon classmate nga partially blind. Ano siya? Pagling niya sir, mat, nang dobali nabatigan sa pala sir, mat, sang upod namon niya, totally blind niya, ara siya sa may pertahan sang CR. Ambal sang upod namon niya, totally blind naman niya, may gano kada, ambal sang partially blind sir, mat, naman niya may ginapamatian lang. Di, paano siya paano siya bigla panglingling, be? Ano sir, mat? Paano siya kalingling? Oo. Galing lang sa tipo hambal niya sa totally blind. May ginapamatian lang ko diya. Kasi siyempre pati man tong totally blind kaya abiyor ko na lang ginapamatian. Hindi mo sa kita mo. Di paano nabalaan sang totally blind nga ginalingling siya? Pag na sa maestra do ano ba? Do kulayan ko na siya nabatyagan ko. Nabatyagan niya bala ko na sir, mat niya. Do may nagatulog sa iya. May na-feel lang siya may nagatulog sa iya. Na-feel pala ito siyempre nang once gani ang tao magtalikod bisan tulukon mo sa likod tambal nila ko na ma-feel mo na siya mat mo gani tapos talaga siya mat sige lang kasi nakiga ka na sa upod mo nga magpamasahid. Hello? Grabe gid niya. Ay, di grabe gito ya gay no. Ginlingling siya. May pang bulang nakabatsag sa kinalingling siya ba? Ahay. Kabudlay na bi ang natawag bala pagpanglingling mga ka-K5 kung isa maligo ka linglingon ka po na kuya gahulat-ulat mo kay malingling sa ako mo to wala ka diyaman ano ba? Ay, may malinglingon bala sa imo. Ato, bungga man pala. Good afternoon man sa kay Jens. Gatutok din sa ating program. Good afternoon. Happy listening, Machocolate. Salamat, Gidam. Hindi ko makalipat mag-try sa DTX Beauty Soap. Kaya namin sa atin nga facial. Namin sa atin nga gaya. Champion! Chocolate, ano ang nami nga himuon? Ay, permi lang ako. Nagakaon. Si John Ray and Rona. Nagamati silang radyo. Kag si Sally Amelia rin nagakapi-kapi. Sang GTX Coffee Mix. Apod na ito ang subong ha. Ang ato ni field reporter KK5EJ. Cordoba. Ayan nga po ang KK5EJ. Yes, kakipag mat no, mayong hapon na no. Kag mayong hapon man sa ato ni mga tagwala nga Facebook nga hapon, apisar nga mabrubog na ang tiyempo, pero mabatsagan man natin diyan ang kapahang kakipag mat. Correct. Kamusta na subong wala kita babaybas operation subong hapon? Sa subong kakipag mat wala pa. Wala pa sang pinapatigayon ng operation ng ato mga kapitan. So basi kun paway anay Pawayan ay karon naman Pawayan ay karon naman
Grabe, subong no, isang kagapon to, ara ka mo sa may, ano ganyan, sa Lapos? Yes, K5 Sa Lapos, oh. Tinadakpan to, lalaki, babae ba? Lalaki to, no? Lalaki to siya, hindi to lalaki. Lalaki, gidya. Lalaki. Pure. Lalaki, gid pure. Kamusta paglibot-libot mo subong ka K5EJ? Nagatulot-alitin na bala? Ano mabugnaw ang panahon? Yes, K5 no, sa paglibot-libot natin ginano sa distrito sa Mulo, no? May aragin tingon nga pagpupasang pagpurpa na distrito K5 So, pag hindi man gid siya lawig, kaso kay delikado lang gid para sa aton ni na wala bala sang kalo, no? Kasi base sa kasuon kita bala. So, dapat maginom kita dito sa mga produkto ni Dr. Ramil o para sa distribayo pag may kisi ka K5 mat. Kasi para may proteksyon kita. Importante na protection sa aton kaugalingon mga K5. So, wala ka protection. Dito kita gina K5 mat no, sa barangay San Pedro Mulo, no? So, dami man dito sa Desenera. Wow. Malipay ganit sila kay nakabaton sila sang ako na bala nga K5 na ka ilogo mo promo. Wow. K5 ilogo mo promo. Ay grabe ge. Manami kung ikaw maglogo. Dapat palagi ka maglogo. Mga K5 sumugod sa subong nga adlaw kung hindi ka magapamati sa K5 News FM natural hindi ka malogo anda. Di ba? Ano kinahatag mo sa ila ka K5EJ? Ate, magluwas niya sa kabox nga dito estimate. Naharap sila sang coupon sa K5 mat. Sa coupon? Kung nagpamati sila sa aton, may isa sila kabox nga dito X-Gimix. Tapos, kung nagagamit sila sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy, para sa Distribayo, may TC, dito X-Gimix, dito X-Gimix, plus another coupon pa din. So, kung apat kasi produkto ni Dr. magamit nila, malilimagin ka coupon ng ila kasi 5 months. So, dami. Grabe. Hindi basta-basta galit na Sabi mo kay 5 months? Yes. Ang mga madag-ana nila, no? Hindi man basta-basta kay mga appliances, cash kasi 5 months. Grabe. Hindi lang gali ang madagan niya, amo lang na. Iuwi ka gidya kasi 5 months rin bigon, kaya nga, paglawag ang halan mo, automatic, may isa ka nakabox nga kape. Amo na. Grabe. Wala man sila sang kapital, masulat naman sa kupon, mamati mo lang sa radyo. Samtang nag-aubra sila, sige man pamati Japon. Wala man sa kapital. Ang importante yan, nagpamati ka lang ya. Di ba? Pamati ka lang. Pero agad ikaw magadaog sang mga papremyo sang K5 News FM. Kung hindi ka pamati, natural hindi ka magadaog. Yes, to the fire kasi ba kasi 5 months. Kung hindi ka rin mamati, wala gid Mamulain na yung subong yung panahon kay K5EJ kung hindi kaya man pamati, hindi ka makatagaan sa premyo. Subong nga ginaulat-ulat ko yung papremyo, may mo diin? Nga makabaton mo ko tanibla, kwartalin sa politiko, bla. Pero abi mo bala? Ang masarangan mo lang nila 1,000 peber. Unlike diri sa ato kay Dr. Amiloya, wala niya gatag sa mga barya-barya. Ay, hindi. Amo na kalwa ng ato ng CEO pakita. Magatag si Doc ya. Kaya hindi election ka pangatag siya ya. True. May ato na niya, ipos-ipos na nga may naghatag nito sa akong coupon. Bali, sir. Kadto ito bla sir sa gym, sir. May kapangatag 1,000 to, sir. Oo. Wala ka ginangagad. Why kuya nagkuha, yaya? Kiganda ni Dr. Ramil, uy. Basta gusto mo, ikaw na lang taguro hatag ko ay. Hindi ko. Hindi ka ba? Hindi ka magbato ni 1,000? Hindi at kiganman ko. Yan pala samon. Sige lang ha. Tagaan talaka mo sa sunod ni Sir EJ ha. Kung bahala si inyo mo, 3,000 inyo ya. Basta butuhon mo si Muniw ha. Sige 5 mat. Sipos lang. Mabalaan ta karon nila. Kaya mo na subongti sa mga politiko ka pangatag sa 1,000. Dako-dakoan nyo. Gani. Imuan yung single men. Imuan yung city bill. Yes, para may pulos-pulos man, no? Kung magatag sa ako yung city bill, kwaong ko dayon, ipusipos na ko kag.
Uy. Abudlay ka kay Five Mat, magatay sila si Timel mo. Ang ending, lain ang butuhon mo. Oo, lain ang butuhon. Amo pa ginayaang namian ko. Bodo, tayan ako mapadalagan kanina mayor sa uton mo. Oh. Dason, pidi na na. Oo, aga ugdo gabi binayli. Oh, nataporma. Oh, diba? Tanan nga mga agi-ipa Boulevard. Apa birthday? Ang tanan nga mga tambay may sweldo. Sweldo na. Tanan nga chismusa may sweldo. Oh. Kada simana may rampa. Oh. Tanan nga wala ngipon tagaan postiso. Oh. Tanan nga bukid ipasiminto. Oh. Sino ini mabuto si mo na? O di ba K5 BJ? Yes, K5 ma. Grabe naman. Ate, grabe sumungat mo na ba kasi mo K5 BJ? Malibot-libot si K5 BJ da sa inyong barangay mga K5, bulubantayan nyo. Kung may nagpundo na nagani nga big bike nga motor, si K5 EJ na. Color red. Red. Or color red. Or red. Ate, subong wala kayo minadakpan da, kapila kalud ako po ganida, isa lang, duwa? Asa mo na kasi pagmati. Hindi talaga pagambal, kaya karoon mahambalas lang nga dulapit diya si Sir EJ Samon now. True. Kung hindi na sila magsunggod, kaya malabutan din na sila. Oo siyempre, ginamat-amat naman lang. Iba ginagambal nga, wala makamuga pangatag premyo, kaya di ka mamati, makami radyo ba? Makalabot kitang amon nga mga intel sa inyo. Amo niyang dapat. K5BJ, basta may gusto ka tamyawon subong hapon? So, sa aton dili, no, nga talangyawon subong, no, kutob sa nag-automatic subong sa K5 News FM, no, panayon na kamo sa automatic, no, kay kami, wala ginagauntak nga mag-debut, kadilog na syudad ng Lilo, ang dito magatag sa mga papremyo. So, pod si Sir Matt, maghatag ba nina siya extra premyo pag-premyo, nagpamati na kamo sa iya, Permi. Gani, pamati sila permi sa ato kay para nga makabati sila. Kag makauli istorya kita mga ka-K5. Yes, true. Ang importante mo na diya K5BJ nag-iintindihan ita. Ate, sige mga pinata K5BJ! Yes, K5. Salamat no? Sa imong tiyempo subong. Yeah, K5 na, no? So, hindi nga chika-chika, pinagulong sa inyo sa BTX, nakakapita na, nakadetox ka pa. Hindi naman sa K5AG ko, diba para sa kampiyon nga balita sa Bisip ng Dito Kalingawan, sa Iloilo. K5 News FM. Pod nato ng aton nga abyan, suod nga abyan. K5 EJ Cordova. Nga mo nga reporter nga wala niya problema, wala man ga reklamo. Wala nagtatsyempo, magabalos ng Reyes. Dahil sa number 1 radio station sa Pilipinas. Number 1 your radio stations. This is your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5